Manila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line! Mayong gabi naman sa ato ng magka-aksyon. Welcome na diri sa maulanon kag mabahaon nga presentation sa inyo palatuntunan aksyon na Firing Line sa ngalan sa inyong regular anchorman aksyon na Brian Morden. Temporaryo kita karon nga maga-take over sining nga programa tob-tob sa takna las 9 karon nga gabi. Action Firing Line! Puwerte ang eksperyensya ko ba? Huwag ko ga-expect karon nga hapon kag karon nga gabi nga muni ang sitwasyon dulot sang tuman nga mga pagbaha kag pag-ulan diri sa Metro Bacolod. Katilaw man ko entra sa wukaton di oras ba? Action Firing Line! Hindi ka man pwede aksyon Henry nga magsakay nakasakay na ko kaina sa di pasayng sa lakyan. Timakon mo halin lang to sa Kalanaan hasta sa tubang sa Lupis East. Di kayo mo kakita yang 30 minutos na way pa kami gapon kalin. Tay siling gumagamo ni kuha na lang tapayong kag magwakaton. Action Firing Line! Dugangan pagid nga sus nagkarabilwaya ang kita mo ng outlet bala kun inlet kun tani isang kwan sang drainage system supposedly dra magi ang tubig halin sa baha iniya baliskad instead nga magsulod ang tubig didto yaga ibwalgwa sa sining inlet sang drainage system. Action Firing Line! Atuan ko karon si Mr. John Marie Vargas agud i-check kung ano ang latest nila nga sitwasyon kag na monitor angot sa pagtupa sang ulan no diri sa Metro Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Online sa Firing Line! Karonahon ko na ipagcheckar sa lakat sa panahon at the same time nano ang advisory o nabaton sang Provincial Disaster Management Program Division. We have the head, we have Dr. Zivard Gerhard Kailian on the line. Doc, good evening. Kumusta na nung latest nga monitoring mo karon nga gabi, Doc? Yes, yes sir, no. Ang aton nga yung monitoring sa province, no. Do wala iya sang reported yang flooding sa kabilugan sa probinsya. And nagaling ito kanina sa sa San Carlos going to pakadto diri sa Bacolod. No, ang aton nga ulan sa San Carlos is light to moderate lang man, and then sa aton sa Salvador, no, mag-uum-guum lang, no, wala ma-jutay man wala ng may part nga ulan, may part man nga wala, no. So meaning ang scattered rain showers nato, no, diri sa Bacolod concentrated ang aton daw medyo bako-dako nga ulan, no. Okay. Ang kwansi ni LPA ni siya, sir mo. Si Action Art ni Doc, si Action Art Action Art ikaw ni gali. Temporaryo ko na nagbulos kay Action Brian. Siling ko Doc nagbulos lang ko temporaryo kay Action Brian. So as of tonight, waay paman kamo no sa ma-reported nga daw nagdalom nga nagawas sa suba o kon sa mga lugar nga may ara abis ang pagtaas ng tubig ba, Doc? Yeah, wala pag subong Action Art, wala pag kita no. Sa monitoring naton sa opisina sa province, no, maski sa amon nga chat group, no, wala pang mga DMOs even though nga may monitor nato ng La Carlota, no, baskog ang ulan, heavy rains, pero wala pa gid sa flooding nga gina report sa aton subong, no.
Kaya nga atong LPA sa alas 3 kaginas ang hapon no nakitaan estimated sa ilang available data sa halin sa pag-asa may ara sa 110 kilometers east southeast sa Zamboanga na may ano din siya may coordinate na 6.6 degrees north kag 123.0 degrees east no north kag ang northeast monsoon niya ang naga-apekto man sa northern Luzon naton. No ang aton nga Visayas no amoy ning naga-apekto subong sa Bacolod kag sa Negros Occidental pag-aagom sa cloudy skies kag scattered rain showers and thunderstorm tungod sa sining nga LPA no. Kag ang aton nga may moderate to moderate winds kita coming from the northeast to pakanto sa aton northwest no all over the Visayas kag may moderate seas kita nga may ara sang 1.25 to 2.5 nga meters ang height no. So mula niya action art ang aton nga weather forecast no kadang aton nga panahon sa kabilugan sang probinsya hindi gid man siyang pareho gid sa Bacolod nga nagabaha no naga-heavy man ang rain sa iban nga mga lugar no pero ang iban wala man siya nagaulan or nagatalitli lang so meaning scattered ang aton rain showers all over the province no mula ning medyo nabulayan na kita sa Bacolod City dito ko sa aton ni pagulan. Yes, sir. Now, anyway, ang advisory, abi kay na nakita ko nga daw halalungan, bangod possible flash flood, may experience man naton, no? Diri sa probinsya, the same na gyapon ang advisory naton. Why gyapon, hindi dapat gyapon magkumpiyansa ang public because may tendency nga magabunok gyapon ang ulan, sir? Yes, action art to. Tungkol sa ang LPA mo, may LPA kita ng low pressure area kita. So, sa ginhambat ko kanina, so ang atong LPA, might pwede siya ma-upgrade, pwede man siya ma-disapprove. So, ang atong depende na sa pag-gigo sa atong LPA, kaya subong sa may Mindanao na yun, no? And ang atong nag-orange warning kita because of this heavy rains na nakita sa satellite image, no? Sa atong pag-asa, that's why nga gina-warningan kita, kanina nakita nato no ang mga warnings no Talisay, Bacolod, no Silay no and neighboring areas no so amo nang mga nakita nato kanina nga mga image ang mga warnings sa aton nga pag-asa kag ginahatag na nila sa thunderstorms warnings no thunderstorm warning nga ginahatag naman sa aton nga chat group sa aton sa probinsya. Yes, at least na klaruhan kayo na kayo doga naggulpihan sila guro sang TSTM hindi nila mayo na insindihan nga muning thunderstorm advisory number 2 kag ano man nga advisory. Yes. So anyway, sir, anong panugyan mo sa public kag ano ang imo mabilin sila padulong nga daan kita sa kagabihon subong? Yes. Again, action art, hindi kita dapat mag-alerto, mag-ulo-aligmat, prepared kit sa aton nga mga public, especially na may mga pagtaas ng tubig sa iban nga mga iban nga mga areas diri sa Bacolod, no? Mga communities kay mga barangay nato ng mga barangay disaster reduction and management committees nato dapat i-activate na sa ating mga barangay, especially sa mga flooded areas. No ang ating nga si DRMO sa pagpanguna man sa ating nga si Dream Usubong at si Mr. Aaron Ga is si Mr. Jomari Vargas no sila subong sa pagdeclogging sa mga sa ating drainage system no kay nagasaka pero actually nakita kong ibang nagapanubo naman no subside naman ito pag hinay-hinay naman ang ulan. But then again, no, hindi kita magsalig kay as long ang LPA may presence po sa ating LPA, ang threat sa atin nga sa pagbaha-ara po. Sige. On that note, Dr. Sifar Gerhard Kailian, salamat ki sa time ginatag diri sa Action Radio Bacolod. God bless sa imo, sir. Yes, Action Radio. Salamat kitig mo yung gabi sa kanang tagpalamatis ng Action Radio. Action Firing Line. Salamat kid. Anyway, why pa man nakabaton eh. No kay kun halimbawa, may aragin man sa malugar sa palibot sa probinsya nga nagtaas ang tubig baha, hindi pa man iya pagunahon nga gilayon ka lang niya magkwan, no? Gilayon ka lang nga maghatag sang advisory, unahon mo pang advisory sa province. Kung may nagtaas, kundi unahon to ya sa mga operative sanay
bulig ang mga residente nila. Action Firing Line. Sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor karon na gabi sa action firing line fell free sa pagpadala sa inyong mga mensay base may ara dira sang nakuha kamong litrato, video sa inyong mga lugar nga may ara sang pagtaas sang tubig ba. Please, feel free sa pagpadala ina sa amon sining nga Facebook page. Agod nga mahatagan taman update ang mga nagapalamangkot. Action Firing Line. Siling ko anay nga nagapasulod kita summer season diri pa nagtupaho LPA palang gani nanong tabo sa Bacolod nga sus Mariusip kay na gailibual siling ko ari man lang galing ang tuburan sa Bacolod City hindi amak galing kay sa drainage gagi. Action Firing Line. I-check naton with Sir John Marie Vargas nanong ila pinakalatest karon nga advisory nano ang sitwasyon sa palibot sa Metro Bacolod. Naong report sa patrol kaina, actually ang patrol, nag-try pa tani nga isugaton ko nila, no kay para mapadasig ang pagkadto sa station. Hindi kakadasig man lakat, aksyon hindri, kay tubig, aras tuhon mo dapit, ti maasik ang ayawan ka mo, kada sundi ka pinagusto, ti kang kibasikon, shot ka bala sa buho. Action Firing Line. Tapos instead nga ikaw may ngagaw kadto de para magbalita basi ikaw ang report ni aksyon dyan sila nga maninoy kung nagsalom basta sumungoy pa ka butwa tikon sa drainage ka guro magsalom budlay guro magbutwa no. Action Firing Line. Pero nanong sitwasyon subong sa palibot sa Metro Bacolod kaina dira sa Dalan Arneta no sa magsaysay dalom ang tubig diri sa may reclamation area sa SM dalom ang tubig. Lakson, dalom ang tubig. Sa government center, dalom ang tubig. Kag-iban pa nga mga lugar, no? Ti sa Lakson, labot na dira sa may bata. No? May mga area man dira sa Mandalagan nga mataas ang tubig bangod sa pag-ulan. Action Firing Line. Ang laom ko nagligad to, ginapang-limpyuhan na ni, kag sige-sige na nilimpyo. Why maniga pabaya ang sinuna? Si Sergio Marie Vargas? Galakat-lakat man siya. Mayo man gali kay hindi lang ako naglakat sining gabi. Sir Joms pabalon ta ka. Kaya ko paggali magwakaton halin to sa Kalanan ko Lopez East. Pakadto di sa station para maghingagaw lang on board. Action Firing Line. Dasig malang tani mo kung wala lang gabaha. Galing siling ko nga ano natabo Sir Joe Maringa nga may mga siling ko aring man niya kadako. Galing nga problema ang basiwa ka supply nga sa drainage ni Gaibual man. Online sa Firing Line. Sir Joms, may gabi din kasubong galakat. Actually, kari ko desbong sa approaching sa Taytay sa Singkang. Oo. Ang tubig sa piyak to, hindi ko kabalik. Ari na gusto ka tunga. Laki ko rin na sandwich black ko. Oh. Anyway. Kamusta ka da? Kinanglanon nga sugaton ka ni Action Nixon? Hindi na. Kaya Okay naman? Ako sa lakyang nga taas mong galiyong pa to sa barangay 8, barangay 10, kaya may mo to problema. Okay. Anyway, ang amon teams mong ara nagalibot naman. Pero ako yata ni mapuli ko yan ay kadali, no? But hindi ko kagwa diyo, na-trap po dis mo. So dira ka subong sa may Taytay, you mean halindra sa barangay 35 nga lakturan, dira ka naglabay? Hindi. Dari ko sa may main road din sa Singkang, Taytay ba na sing Iglesia ni Cristo, blaw natin. Okay. Toto sa Palmas. So, ang sa piyak siya na sa Billiam Mercedes, dalom ang tubig. So, lahat midyanay transagwa para magunas-unas, kabay pa makaagini ang kontraktara para kapulik sa malay. Sir Joms, antes ko kadtuan, no, ang epekto sa pag-ulan, pagbaha, di kag din nga malugar ang may mataas, kag kung may reported evacuation, pila to sir ang takos nyo kuina sa pagtupa sang ulan nga siling kunano, ini nga daw ginabuo ya, hindi alaw-lahog nga pag buo sang ulan, pila to sir ka milimeter ang imo takos kay naman? 80. 80.2 millimeter per hour. Wala. Oo. So, butang balon, magsiling ka 80 mm per hour ang takos, sina kung nagatindog ka, sa kwadro, sa ginatindogan mo, mag-amo to, sir, ano kadalong tubig to? Tagadughan mo. Sus, Mariosep. Tiko na, Ate, tagadughan mo, sa akon guro, taga-tunga-tunga, hawak ang dughan eh. bagay. Awa Kaya na, medyo mga taas medyo kaysa sa akon mo, Umugani man. plus pa sang butas mo. Huwag ko kabutas mo. Oo. May kabutas mo?
sitwasyon why gat kwan gus bong perishos di ba kwan humog na Bao, grabe. Sige lang. Lagyan sa bong humog. Amo gini kay public service. Now, anong oras kinan na-record ninyo nga daw ka-extreme, grabe ang pagtupa sang ulan, kag anong oras nga nag-amat-amat dalom, kag nag-awa sa drainage naton ang tubig, sir? Actually, na-monitor na bon sa amon CCTV, so kung alas 4:20, nagmatamat na. Pero water high pa lang. Pag alas 4:35, nagsaka na gid siya. So, tawag ang balay ng Merding, kaya balay ito nagang tubianin si Mabini, kagang lakson, nagkantots balay niya. Uy, So, rescue taon mo ito ganito, kaya makaunto kay ang drainage sila yatin lo, pero ang sa lakson yung tubi, kagang Mabini, nagtipon dito. uy. Tapos pag din may natuba kahoy dito sa may Palmas del Mar. Mm. So, nagkakwan, nagbalabag sa dalan. So, anyway, ang may sabong kay nagkulukul pa naman sa Jutay at sa may 6th Street, nagdalom na siya. Katerhay, 12th Street, sa Ramos na yon. Pero ang amon siya na nabatay, masige ulan karon mag alas 8 pasado, taas tubi, 1.3 karon sa gabi, mga alas 8 pasado. Ay, abaw. Kaya mo nang delikado kung gabi kag sugataon sang taob ang nagaos-os nga tubig galin sa drainage system ta? Pero may lang kanay kasi mundo nagkanay-kanay si Jutay. So, tuloy-tuloy na lang siya. Kabay kita nila, maintain niya na lang na. Na-check na mo ng kwansang pangano doon, nag-maintain sa Jutay. Kagin-check na mo na sa babaw, ang sa doon sa Bador kag Borsia, may na hindi masyado kadamol. Kaya kulba ko na plus blood pa na plus lalom ni para sa 2017 la. Nga, ngayon ang Morsya kag ang sa Don Salvador to, kung maggulpiada na ni sir, makalabot pa na ni sa aton efekto sa baha? Amo nang agyan niyang bagsungay kay lupit kini apart lang 2017 lang nag-class flood sa aton dito Tuod, no? Oo, kay tikon mo na bantayan. Oo. So, karon nga hapon, until tonight, din nga mga areas, ang ginispondihan ninyo, why magita reported, by the way, nga gin-evacuate or mga persona, sir, nga nahalitan bangod sa pagtupa sang ulan o pagbaha? Barangay 8. Barangay 8. 10. 12. Amo tong kanto na mo sing hapon alas 5 pa lang at least kung maglakad taling sa opisina, yun pa kanto na mo tong daan. Kaya daw problema na. Kahit is pagdulong blood, kuha na daan. So, amo na siyang isa ginuna na mo, laiban reported sa doon yung Luliana, tigaling katiway pa bangislod sila balay. Amo na ila report, no? There is may river walk sa may unang BCPO blood daw matamat mataas ang tubig. So may sabong kay ang tubig sa Subaya kay nanaaw ko dislaki ako naglantaw sa hindi masyado kataas. Okay. Hindi ka man alarming ang tubig sa may sa Subay. Hindi tama kataas nga pandelikado gid. So mo mula na lang mo subong. Pero hindi man taguro pwede nga magatag ta kumpiyansa ni sir kay basi kun paribla kay ina sino bala magambal to nga matupa yung particular nga ulan. Amo magana man. So anyway, ang amon niya ay basta mientras tanto nga kuha niya tutukan nga na mo na kaya basi bala pun Golpiel Monteliwat. Especially sugod subong no hasta alas 8. Kaya basi magtaas ang tubig galing sa dagat kag magsige ulan Amon ang gyapon ng taon amon subong. Sir, may ari bala nag-message amon di sa Action Radio sa Facebook page si Rilin Parilio guro ikuatag lang namon ni guro number sang inyo si diary mo pero bulig gapayos na bulig sir purok ruhas tangob hindi na sila makagwa sa balay nila kay mataas kunong tubig 2 minutes ago nagpadala sir. Lalo ko patawag ito siya sa ikadwa paliguan kasi sige sir itawgan talihog Sir Joms anyway why nagin man guro unless ang imo tugon kay ato subong patrol man sa CDR nimo office tawgan ko lang dayon si action dyan para mapadangat to siya. Ang imo na lang bitugon sa public sir especially sa mga kilid sa mga suba dira kag kilid sa baybayon. Pero mo lang nagulat, tulo aligmat sa especially karon magtaas ang magtaob, sige ulan. Hindi na magulat nga mag-sudlon pang balay nyo. Lapit na lang, pinakalapit nga barangay hall nyo da o police station, pat mabalaw lang kaya ang police naton patrol naman subong. So ang taon taas niya para mabuligan sila dayon sige dart. Sige, salamat Sir Joms. Okay, sige. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line.
Now, i-check ta si Action Jan Diaz kay subong na trap man si Sergio Marito sa Singkang pero may report nga may bata na ano do plus dangat tala na dayon sa iya atong report action an bala itawag mo lang siya dayon to ang ngalan kay para mabuligan man to sila. Action Jan, good evening, please come in. May kabi-aksyon na article sa total ng mga kaksyon arik sa Disaster Reduction Management Office ang sulad sa Bacolod sa daan nga City Hall no diri sa may dalan na Luzuriaga Araneta sulad naman sa Bacolod Action Art kincheck naton diri pinakaulit mga records sang DRMO nga bago lamang porte maranda din nila diri kaya nga Kauban Action Art kadto sa pila ka mga lugar diri nga may record o report abi nga nagbaha karon man nga gabi. As of the record base diri sa status board aton makita ang pinakauling nga update is alas 7:10 nga gabi sa likod sang Sugarland Hotel Barangay Singkang Airport. Gina-check na ito kung ano di ka level. May mga lain-laing level mong may gutter level, may nga above gutter level, may shoulder level. So ang likod sang... Grabe, shoulder level, you mean Action Jan? Oo, pasilingon na taga-baga, bala? Taga-abaga, susumakon mo na. Dalom na ginaya, hindi nalaglahog ya? Oo, taga-Abaga, aksyon at ang tubig. Dito na record area sang Barangay 1, likod sang Robinson's Place, Bacolod. Initially, ang report dili status may mga na-trap nga mga pamilya dito nga hindi kagwa. Ano ba din mag-rescue man mismong aton nga mga otoridad, no? Alas 7:10 ang gabi na sinina gin-report diri sa aton nga mga otoridad sa DRMO ining Barangay 1 sa likod sang Robinson's Place, Bacolod. Ang masubo-subo diri kay tak na alas 6:20 Pabla 6:30 sining nga gabi sa area sang Purok Malinong, Barangay Tacoling, Surad sang Bacolod. May na-report ang emergency response team sang DRMO. Nakabaton sila sa report nga may isa ka bata nga ginanod sang tubig. Kagtupop sining nga material wala pa Japon na rescue sa mga otoridad. Ang ibang diri nga rescue team nagbalik diri sa ilang mismo headquarters kay kinahanglan nila sundugan nga mga gamit mga flashlights kag iban nga mga pagkabutang action art no para man sila diri nga kinahanglan dito sa pamatigayon sang rescue operation dito mismo sa may area sa Purok Malinong sakop sang barangay Tacoling Surad sang Bacolod. Yariwa i-check naton action art ang ipatat naton ang aton diri nakuha nga impormasyon sa mga lugar nga na record nga nagburbaha-baha. Una nga na-record gid ang tak na alas 4:20 to 5 sining nga gabi ang circumferential Hernaes gutter level but singon naglapaw sa gutter das kilit sang dalan mo ng tubig tita sa asin na lapaw-lapaw na sa buko-buko sang tail nimo. Okay. Alas 4:20 man to 5 sa hapon circumferential road above gutter level pagid tibot singon sina lapit na sa tuhod tunga-tunga na sa tuhod action art ang level sang tubig. Alas 4:20 to 5 sa hapon, Araneta, Lizares, Araneta, Rosario, Hernaes, Mabini, Bigis Aquino Drive, Lopez Haina, sa flyover sa Araneta Magsaysay, abang nag-changing Araneta Magsaysay, kay ang of the record, ang level sa tubig, Araneta labot sa hawak. Hawak, action art, ng kataskos ng tubig dito sa may Araneta Magsaysay. Ang Lacson Lizares, Libertad Hernaes, Lopez Haina, Lacson Lizares, kay Lacson 6th Street, gutter level tanan ini sila. Ang Lacson 12th Street action art kag Burgos sila do above gutter level. Ang Burgos 88 Burgos Katuslao gutter level man ini. Ang Araneta Alihis, ang Burgos Dotisaina, Bacolod City Government Center, Taitong Lacson Hernaes, Bacolod Public Plaza, Lacson Rosario, Doña Juliana Bartolome Street, Rosario Street, Mayor Bing Leonardia Residence dito sa may Rosario, bala? Gutter level mano ang tubig baha dito. Alas 5:40 nakabaton sa report ng DRMO nga sa Rosario Heights Subdivision above gutter level pagidya. Sa circumferential road along Panasatic above gutter level man. Dito naman malapit sa Lady of Mercy Bridge Blataytay sa may Eroreco. May naanod nga balay action art sa Eroreco. Yes, Eroreco ang nag-report sini kabalikat no. Ang Villa Mercedes area Barangay Singkang. Kumusta itong nanod nga balay ito? Why titawo nga atoto nga na-trap? May alod na report may ara kuno nakatenel sa sulod. Uy. Pero gina-check man na sa aton nga mga otoridad kay naka-on alert kaga man naka-deploy tanan nga mga personnel sa DRMO Action Art no. Pero ining sa may Lady of Mercy kabalikat ni nagatag nga report no. Ang Villa Mercedes area SM City Bacolod Block 17 Barangay Bata
sa Carvec Mandalagan, Bangkakori, along Mansilingan, gutter level. Ang barangay 8 sa tower, hindi na tumabalang kung anong update yan ni kung anong water level niya. Okay. Lizaris Extension, Cyber Center, Magsaysay. Ang sa phase 2D sa Betovin, ang sunod sa Lihis, Euphemia Compound sa barangay Takuling. Purok Malinong, ang Matumbakui na Takuling area, 6th to 7th Road sa barangay Takuling, Fuentebella, Gonzaga, Sarina Heights, Fuentebella Subdivision, barangay Montevista, sa may Taytay, sa may Banga Rusi, kag Robinsons Mandalagan. Amo to ang pilaman ka mga gato level area. Ang barangay 1 sa likod sa Robinsons Place Bacolod, amo tong shoulder level sa Taytay na blat. Now shoulder Action level. dyan, atong report sa Takuling to nga bata, allegedly nga na missing din to gani nga lugar. Purok Malinong. Purok Malinong, inform lang action na si Barangay Kapitan and Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales. Gintawgan siya namon, bagugid lang, why pa siya kay Balo? Why pa sa report pero di nagbalik din iban nga time nila o kay gina-check pa nila. Ang update ko no, sige pa to gyapon Action Arts area. Diba siya maka-proceed ka to karon para maistorya ang pamilya. Blaki si Gubasi kon why malang to yan nilang di paran ba siya malang spiak balay na blaga pakuribong? Kani amo man may mga balay nga nagkaraanod sa Alihis, wala pa man ganyan recorder yo. Kay perti kadamo mo ama ko mawala 43 na ini ka mga lugar. 43 ka malugar sa Bacolod ginbaha. Yes, Action Art. Grabe. Not to count pa ng iban pag mga major roads nga wala pa din na include like Burgos area, Araneta, Lacson, iban ka mga lugar pag eleksyon at ongoing pa rin monitoring nila. May ari di satellite image yun actually. Check na din mo satellite image ni. Makita mo ginmanda ang mga lugar nga kaina dalom ang baha Grabe, subong no? nag-subside na. Ano na may base na lang. Ano na siya lang. Precipitation, no. Lapad yun ma'am, no? Oo. Pero ang nag-growth ko, latado, kamo naguro nga intermittent lang man yun. Kaya daw, Galaka-laka lang. Laka-laka lang. Isabot sila nga laka-laka lang. Ay, dari sa within na gross area ni nga rin. ay, ang precipitation, diri yan, gidyo ko concentrate sa Sa Mindanao. Mindanao, Pero gino? diri area lang to, bala ho. Daw medyo... Clear lang siya. Ka-clear. Siguro nga daw... Laka-laka lang. Pero pwedeng intermittent gold lang. pay lang, Oo, no? galing kayo may heavy rain. Pero either moderate to heavy rain. Pero expected, sir, wala man, hindi man magdugay, gino? Mamunin nga nagulaw naman siya. Tapos may gamay naman na balik na yun. Ay, purpose mo. Kaya mo na ganda mo na siya na mawala. Naman tayo. Oo, galing nga. Ma'am, kayo na, panarang nga start, amo na nasubong ang record, 20 40... kagina. So we have 40... 43, no? 43 43 na something. ka mga areas. Pero kasi gila man na mabato ng report man, no? Magambal ka aksyon dyan, 40. Aksyon dyan, magambal ka 43 ka mga lugar. Bali, hindi na siya botang balon nga 43 man ka barangay, no? Kundi iban na siya ka lugar sa isa ka barangay. Oo, double-double. Actually. ang mga barangay yung mobilize. Ang mga bara magkakamobilize man sila. Ang mga bata to? 5 months old. 5 months old nga bata? Kaya sa duyan daw na, ma'am. Oo. 5 months old. Sino nang gaistorya si mo? Wait na, sunod. Sino tong gaistorya? Balik sunod mo tong rescue, balang alin na sa area. Nagbalik dari kay makasandugang nga mga gamit. Allegedly, 5 months old siya nga bata. Sus, amo nang na-missing subong ang 5 months old? Yes, amo na siya na-missing. Ginaduyan and then why na pagbalik nila? Oo, doon na Ay. anong balay. Na anong balay, sir? Na ano ang balay? Uy. Sa Takuling na. Sa amo to ato to ang bata sulod. Okay, ano sa duyan ka? Missing. Missing ang bata. Nagbalik na sila sa area naman, ngagaw sila sa area Action Art. Makuha 5 months old yung sa bata sa may balay. Kaya na anod, balang balay. Hindi naman makita ng bata man mismo nga 5 months old. Hindi na kaya bulig. Ma'am, ano man kamagin no? On alert naman. Oo, tiyari na kami nagagang barangay, kinamobilize naman Pero tanan nga responders na fielded naman. Usually, di mag-amo si Nibi, ang especially, subong obvious ka tama, o nga, may mga heavy rain kag may flooded na areas.
So, ang amon nga barangay DRM committee, Sila, no? ina-remind lang sila namon, Oo. kay usually, ang dapat SOP na nila. Nga sila man Oo. natin. Pero ang area, ang barangay 1, ang mugin na sa taga-soldiers, yun ang report, sa suba na ilampe. Kay tanan, yung low-lying, abi. Gani, no? Maglapit sa mga suba. Oo, kay sa naluyanan, kag ang dili nga part lapit na sa pakadto sa shoreline. Oo. Amo So, last maginang... month, halin sa Babawi. O, gani. Sige. So, the heavy rainfall, grabe, gidya na over. Pero usually, sa experience, sa niya sa Bacolod, maghula-hula, walang pareha, sinihaw. Nag-subscribe din siya yung Yeah, siya to 1 hour lang na iya. Gani. Galing jutay lang din yung inconvenience, subong traffic. Grabe yung traffic. Subong. Nakalandfall na siya, no? Kung na nga makita mo, nag-scatter na sa Ang ulan. So, basi, palaog naman sa iyo, nakatapos na sa iyo, kumbaga, tayo na. Oo. Patay ka na lang. Sige, sir, thank you again. Ma'am Badet, thank you again, Ma'am Badet. Sino to? Si Ma'am Bernadette. Si Ma'am Bernadette. Oo. Ati siya giman ang alalay nagabulig kay Sir John Marie. So mo ta malunto 24/7 na /bong. Oo. Kabalong kasi Ma'am Badet, ni kung mag-muning nga simpo, tamba ko kita di permit na na basta gabi, Ma'am. Di ginamo may May basi kung may panyapon na pagkuan lang nga daan. Ginagaan niya na kuha ni Kimber sa kung basibla ko no sugid sa Hindi. sa mga bata. Yung estudyante ko nanduay na kabata. Hindi kay siling ko basi ko nang manangi mo libotay ni aksyon diyan way panisigurado mo kapin pa manog gabi na subong nga mo nang ginabantayan kay kuan bala taob. Gani. Basi makaswing ka to dayon yado sa kuan sa barangay Takuling ay para malantaw tato ang sitwasyon. Oo, tiyan mo to, ang information, ang si mo nagkuha na sa mga iban, pag nilang doon siya gamit na rin, nga mag-check ditong balay. Kaya KT initially na anod ang balay, and then after na anod, action na tututik to, nagatulog, abi ko na butang sa duyan, ining 5 months old nga bata. So, hindi ko na-check mo na to kung paano, kung anong sitwasyon dito sa area. Madiretso ka to ni action pa pa nga, no? Oy, anay madritso siya na utod ang iya sining linya. Action Firing Line. Las 7:25, Action Firing Line ang inog ginapamatian report inasam patrol gindayday na kaina 43 gilik barangay tuho ang 43 kama area sa Bacolod ang nagtaas ang tubig baha. Now, i-check ta si Mayor actually hindi naton malabot sako guro tong alkalde ginsulod baka tubig balay niya ho. Online sa Firing Line. Pero ari sa aton linya Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good evening. Kumusta das lugar mo, Vice? Why na utod siya? Sige be. Tawgi siya liwat no kon kay kwaon ta si Action diyan okay naman to no kay ma-proceed naman siya. Si Vice naman ang aton sa Iluan. Si Mayor kay na nagapangayo bulig batian ko ga relay pa ang nagpangayo bulig sa hotline no amo nang call sign sang aton diri rescue unit nga nagakinanglan to sang makadto kailangan to lasagaan ang balay ni Mayor karon to. Action Firing Line. Amo nang rason man gani nga si Action Balay na no mga disgrasya to nga siling yan ano ni nga may tuburan ng sulod sa balay ni golpeada malang ang balay to actually may sigurado Action JM kay ang balay na Mons Patricia kung kaysa may tendency hindi malimpyuhan sa balkon bla kundi may ara man na siya nga buho da kay way man ay atop ang sa balkon to nga design hinali gani nga way to malimpyuhan basi pag abot sa ngugangan kuyawan man siya bla karon pang limpyo. Action Firing Line. Kabay pa no kabay patani nga nag-subside lang o kun kabay patani limpyo lang to ang kuan ba water sprout daw oy ano na hindi malabot sige lang no problema anyway sugpunan tani kay 43 areas now again ang sa Bacolod ang may madalom ang tubig ti ambot sa taga CDRRMO lihog kot kadto inyo toho sa area sang Purok Ruhas barangay Tangob kay may nagapangayo bulig to naanod bakong balay nila kag natrap to sila kay made of kahoy man ang ila puluyan. Action Firing Line. Ang consolidation sinabalikan ta karon ng patrol kay si Sir John Marie Vargas na trap man to sa lugar no kabay patani nga way lang sang nadisgrasya kabay patani nga wala lang sang napilasan kagabay tani nga makitaan lang ining allegedly na missing nga pilak bulan nga bata to 5 no? Nga ara kuno sa duyan i-check ta lang na karon ang komprensibo na
nga pagdayday kag pagpanumbalik sa patrol diri lamang sa inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa
Sabacolon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sabacolon Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton.
Nagamugit ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Sa ngalan sa gihapon ni aksyon Brian Moden. Ako naman aksyon Artay Hupon, padayon kita nga magapangalagad sa inyo, karon na gabi diri sa Action Firing Line, no? Kadasig lang sa aton oras, las 7:39 na, biyernes kita gihapon, nga presentation. Action Firing Line! Antes ko basahon ni mga mensaheng ginpadala nyo, ari sa aton nga linya si Action Eric Magbanwa sa area niya to, check karonta, manang panukoy siya man isang lugar nga masami ginabaha. Action Firing Line! Anong sitwasyon dito? Let's have Action Eric Magbanwa. Action Eric, may gabi. Actually, full force naman niya subong rescue group dara sa Barangay Panukoy. 21 ini ka miyembro sang rescue group namon Action Art. Naka-standby ko sa amon nga barangay hall dira, no? Kag ready naman ang amon sining ready to eat food in case kidman kon may mga evacuees nga magkadto dira sa amon sining barangay. Kay bago lagi Action Art kalibot ang amon sining miyembro sang DRRMO, especialmente sa Barangay Rescue Group namon, led by sang amon nga mapisan mga iski chairman nga si Carlo Bardirama. Sa Action Art gin check namon ang area sang una ang purok hanap buhay bula. Ang ini purok hanap buhay amo na silang taytay dahil sa Panukoy Action Art. Nga masami man kun amo nga tiyempo nagataas man ang tubig, no? So, according sa kay Carlo Valderrama, kay bag-ulag kami Action Art nakasiranay before kita mag-on air. So far, ang tubig Action Art sa dalam sa taytay, pa naman, labot naman sa salog sa mga pulian, no? In fact, may mga kalat na kami ganit dira nga ginbutang sa mismo taytay, pakanto dira sa mga pulian, just in case gid man kung gusto nila mag-evacuate, kanto sa among barangay ready man ang amon sining nga mga Sarakyan Action Art, no? O galing kay may mga residente kita dira sa may purok hanap buhay sa taytay dira sa barangay Panukoy. Na hindi Action Art magalin, no? Kay may mga gamit sila sa sila puloyan. So ang ilan mo lang gusto nila nga ma-secure ang gamit kag ang iban kung daw tan-aw nila nga do nagdako nagid man ng tubig, automatic nagasaka sila sa higan sa dalan Action Art, no? May iban kani nga nagbalik pag ani iya sila sila puloyan kay lantaw nila way pagit man magtaas ang tubig prote kung si Toto Carlo Bardirama pa mo sining case chairman naga hulhamboy na sa salog sang ila sining puloyan ang katason sang tubig Action Art, no? Ina kayo ng salog ng ginambal mo Action Eric, anong kataas na siya? Oo, salog sang puloyan Action Art. Bali, di anong babaw dalom na kung si dalom man lang?
Dalom. Okay, may ara iya balay kung kay siya nga bisan gamay lang siya pero babaw dalom bala may hagdanan masakas babaw tudtos lagatulog and then dalom da mo nang serving kalanan nila. Iniya mga balay lang gid nga hindi magita man kataas ang tululugan nila. Hindi ka man nagsurat daw si Amay, gahulambo sa lugang tubig. Kaya mo nag-arisling namon kay kuha namon sila, gina-instructionan man na anytime pwede ka putukan to sa barangay kasi bukas mga mo sila barangay Hol Action Art. Kag may naka-standby kami gani nga salakyan, kag mo sila kubla ready to eat food kung kaso nga gusto na nila magkadto dira kag magpa-rescue. May mga salakyan ba kami yung Standard Action Art, no? Okay. Now sa bahin sang purok maninihon, amo man nila ang kurunan na mo da purok maninihon, kurunan na namon. Kung going ka sa south, ari na siya sa right side. Right side. Ang purok. Atubang na siya sang Manville, no, Magi? Yes, Action Art. Action Art din sa sa may Kwanla, sa may Bangga, LCC, Balatangob. Oo. Atubangan na sa kuluna na da mo sa igadalan. So, nanubuan mo na dira, kag alagyan mo na actually sa tubig, kay kumo tulo taytay na da. Dito, amat-amat mo Action Art nagadalo man ng tubig sa Purok Maninihon. Okay. Sa Barangay Panokoy. Kag may ginbutan kami itong isa ka Bulo Baroto, bla, may kaso kaya magtaas kung gusto nila mag-rescue, may sakyan sila din Action Art, no? May mga kalat naman connector nga ipahamtang dito, just in case kid man, na kinalanon ang rescue. Kag ang sumusubo rin dito sa may pulupunta, isang Maninihon, kaya daw dito ang volume sa tubig, nagadalong, Pero anyway, may mga contact pa kami dito sa mga puluyan, just in case kung kinalanon nila ang rescue, ready ang ato sa rescue group dira sa Barangay Panokoy 21 subong sila dira nga nag-standby sa Barangay Hall Action Art, no? So, Sorry, may chat gani di siya, may nagpadala mensahe sa aton Facebook page, sila nga diri sa kulunan siya sa area mo gid sa Panokoy, nagkalatunaw kunong iba nilang ginporma tong Hawaii pa mga tigabla. Kuno ginasunod nila, naginalo ginatampukan ka uhot na ano ganina? Nga maluto? Oo, ginaluto. Dila tayo pag maluto, guro na ulanan. Oo, tiyan mo nyo, nagkalatunaw ko ng iba na labot siyang tubig, oh. Ati tunaw gina yan, tumatik. So, tunaw gina siya, ginforma mo, kag wala matapat sa init. Ati tunaw gina siya. So, para ang indikasyon nga tigasaka ng tubig, but siringon nga ang mga ginaobra dala na kulon, nga wala iya maluto, ti sigurado matunaw gina siya art tungod sang pundo nga tubig ara sa may area sang Purok Maninihon. Laban mo ng concern para sa Villa Lourdes, by the way, tubangan sa ospital na bla, no? Ang kuha naman gahuluhambo naman sa tuhod ng tubig da. Grabe ba? Sa akon naman. Sa mo sa akon mansyon taga-tuhod naman ng tubig sa art, no? Baway may lang way gin timing sang siling ko may lang gin palipas siya na yatong naligan na Domingo ba? Ati kung gabahati man ako kagito, no? Andes ka makakaon, no? Bagay, walang problema, duro man pato to. Naging paluto mo bla? Diyan mo na, ang samon na yung area. Pero why pa yung gin-evacuate Action Eric sa lugaran nyo? Wala pa. Wala pa Action Art, why pa? Kaya mga tao mismo, sila man nagawin sila sa kagulingon nila kung gusto nila mapa-evacuate, ready mo yung amon dila nga sarakyan, kagkuhan, amon dila nga Bulo Baroto, mula nga ginimo. Anytime, pwede naman sila yung ma-rescue ka makuha. Action Art, pero wala man sila kapareser nga mapa-rescue kasi mas pakamayo nila nga pantayan nila ng gamit sila pala. Durante nga, pag ilman sobra sa kanamo, ang tubig dira sa Maninihon, specialmente dira sa hanap buhay Action Art. So, pala yun nila ito nga monitoring. From time to time, nagpunta kita sa ito sila nga rescue group dito sa area sa barangay pa mga hapan ako kasi may mandor si Kapitan Bibing Noble. Basta gani amo nga chimpo nga may pagulan nga malawig, automatic na baha na so kinahanglan hindi na dapat tawagan pang tao ang rescue, automatic kadto sa barangay hall, buksan ang barangay hall kag i-preparar ang dapat i-preparar kay may ara na kami sila ginastoryahan sa council nga kung amo nga sa isang chimpo kailangan mangin alerto 24 oras. Di si Lumpia nag-duty wala? Si Lumpia nag-duty wala? Sino? Si Lumpia. Si Lumpia man? Si Toto William eh. Ati duty sa... hindi duty sa mong duty. Ay, hindi ya? Hindi sa mong duty sa barangay. Bago ka lang ka-discover siya ng Lumpia na siya? Milik siya sa Lumpia. Oo. So kung sigurado, kung napulit pa, kasi mo sa Action Art, no? Matyaga. Anyway, buwas mo yung bukol ng ulo ya?
Sige, Action Eric. Action Eric, kung nabagban ng mga development, rin na monitor ito na si barangay sa area sang barangay Panokoy. Una sa balita, sa Action Eric, magmano report sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Eric Magbano ang Panukoy, dasig na yung barangay council nila, ginpang check atong mga lugar nga delikado kay tikon taga dira kaya nga lugar, opisyal kapas ang lugar, mabalaan mo na mo kunin nga ma-areas ang daw ka delikado sa tion nga magtupa ang madamol nga ulan ti pareho sini sa ilan ni Action Eric. At the same time, mas barangay kagawad sa Panukoy, kaintindi na ni sila kami protocol, sila galing ako ning kaso mo ni, may ma-duty gid kagilayon nga pang-check yaron ang mga pumuluyo nila dira kung kumusta ang sitwasyon. Action Firing Line. I-check na lang karon mga out-of-town connection ta kung kumusta sa mga area nila. Pero si Action Janbe, i-check ta kung kumusta sa mong ang daloy sa trafiko kag wala nagrapot sila to sa may area sang Takuling. Action Firing Line. Heaven, gamonitor mayong gabi. Si Gerald Babaw mayong gabi, Action Art. Tayo hupon, watching live from Zamboanga del Sur. Baskog banto ko no ulan. Good evening, sir. Alin kay Elizabeth Balakagabala. Borza Gom. Grabe ba? Gom Borza, Gilbaliskadya. Rilin Parilio from Makati City. Barideth Contiga. Sila nga nung update news regarding traffic right now. Action Firing Line. Check talang patrol kung kumusta mong na ang sitwasyon sa palibot. No, Emmanuel Miraflores Cuales. Mayong gabida sa imo, sir. Gerly May Atong Salazar. Mary Jean Saludares. Araman ga monitor si Mark Sardinio. Nyalabyan ko ris Taytay Takuling Lapos Alihis. Daw halos tanan nga panimalay sa dalom Taytay daw ubos gid. Ay, i-check ta lang na karon na. Subo man ang balita yang imo man. Ara si Action dyan sa patrol. Action Firing Line. Okay, ang mga drainage sa Bacolod bago ilis tamburong ang problema ang outlet. Tuod na, tiway pag makumpleto ang outlet. Di na naman nga sitwasyon ini man. Action Firing Line. DPWH, ano na? Haribigin pa dala-dali lang gid-aksyon dyan, ha? SRA, lubog pa rin magsaysay sa ilalim ng tulay. Baha pa rin to Sugarland. Bagong drainage project. Tapos na dyan, bakit mumaha pa rin? Text ang taga SRA. Tiano mo na kay may ulan mo. Niya kun wala ulan, no, ay managa baha. Do preblas balay. Sige mo ay managatulo kung way gato pa ang ulan. Action Firing Line. Pero to kapalikawot nga rason, no? Sige. Ara sa aton nga linya, sa Action Jan Diaz, balikan ko lang siya. Kumusta na sumong daragan sa traffic naman? Action Jan, ara ka na sa Takuling na? Action Art ang patrol ko nari kita sa Las Palmas sa Singkang. Hindi na Singkang eh. Ito sa sakop sa barangay Takuling, no? Las Palmas subdivision. Las Palmas. Pasaka gali daya sa kwan. Sa may NJC magi. Yes, Action Art na. Sus. Ang patrol nari kita karon live nag-report ang sitwasyon diri kon traffic ang atong pagamalan. Bumper to bumper man, plus dito ka mga talagang sa trapiko karon nga gabi. Luzon diri ka mo sa lakyan, although nga may traffic enforcer na may andar pag diri nga traffic lights. So, ano na siya, ito no, ating patay na naging traffic lights. Kaya hindi na gini maharaw diri traffic sa area. Ano gina sa lang din nagamando action at kung dalagan sa trapiko ang aton pagamalan may portion nga naga-move, may portion nga nagauntat. Area nga doon ay gidagalakat ang salakyan Action Art, no? Okay. Kaya mismo sa itong ginakamtangan. Anyways, ang aton diri nga paglambiyong, ang pila ka mga dalanon, like Lopisay na matama sa gidman, nga nag-tao-tao, abi, kag hindi na mo sila kabugat sa dalagan sa trapiko. Karon nga po, sabi na gilamag, nag-check kita kay Police Lieutenant Colonel Aloy Sito Sibutseng, tagpamuno sa Macro Traffic Authority Office. Doon mga organizer ito nga sa dalanon, na stranded man, sukmat Action Art, no? May na-stranded man. So, may iba, hindi ka mga katawam sa mga babae, hindi ka naka-make up po. Sakay sa van na stranded. Stranded? Basi may katuwa na yung party da? May party.
Wave lang ka mo dre. May party ka maguro ka to anay. Ga-wave sa imo? Oh, okay. As papanggit na ka wave eh. Ati, sigurado numirong ginapangayos na? As papang na yung ano da. Ay, abo namin sa hay mo sa ako. Hindi magaya. Ida ka ginulan, day. Discuss na ito ni Karon. Oh, Sa Robinson, no, may nag-text si paring Rock, silinga Robinson, damo, dalo, man baha, pre, silinga salakyan, damo, nagkalalumos to. Ang sarap ang pinaka-latest sa itong update, daglab to tuhod, action art, ang bahamaan. Sos. Karon sila nga gabi. Damo to yung reported na naton above gutter level. But silingon lapaw, terdablast kilit sang dalan, ang level sang tubig baha, no? Amo na gina-check naton dire action art. Sa ito naman nga mga construction. Ang pinapalik mga areas man nga ton dire na monitor, like so may magsaysay, may nag-post ka na idri sa tono nga wala pa may nag-chat sa ton nga linkay na 5. Ginawa tila nga mag-subside ang tubig kay ang makalabay ginamang to truck bla Nan. kung sa lakyan. Tiyan mo na kay Sergio, ato to si Sergio Maria, actually, action dyan. Oo, ganay man tiyan mo nang isa diri ka problema nila kay ang mga salakyan nga gagmay Luzon katabok no diri sa may Bangga Koryo aparte na pila sa mga salakyan kung nagadali ka hindi ka gini magpatuga-tuga no ay wait lang gid ay aton nga mga kagsubla mga kapulisan aton nga nagakontak sa aton karon nga gabi pulo kanay ito hindi naton diri sabat pa ginang ilang call kaya mo na gabi buong ulan gabalbal man by bus operation ang mga kapulisan Uy, kung mo may amo ning binaha, ni basic take advantage man nila, at least ang tao kumpiyansa, siya total giinulan, mabaligyan eh. Hindi ba, ang bayba sabi, wapili, ulan, init, agar, gabi, ang sunay. Kung may dalakpon niya, dakop ka ganiya, makandak niya kung makasagid baybas ang aton nga mga otoridad, no? Correct. Kaya mo ito nga, manigarong ikasa nila baybas operation, pulo pa sinsagid sa concerned police station, kaya ari kami ni papang pulo pang alihid kami diyo sa pila ka mga dalano pwede naton diri malutsan ang sunat matulong sa aton man nga location nga target nga katuan karon nga pwede ba sa may Euphemia subdivision lapit la mga coring area sunat pwede ba karon nga gabi man no and Why bagid ka mo kalusot da nga pakadto na sa Takuleng? Ari na kami. Kabay patani kay para ma-check ta tubla kung ano ka matuod to nga nagkalaharos tong mga puluyan ko no. Ang sa may bata bla sir. Okay. Ari na kami pasulod kami aksunat no sa may area sa Purok Malinong. Kabalo ka layo na yung lugar, hindi ni lapit sa may trapper yun eh. Di na dapit magsiling ka sa Purok Malinong naman. Si Action Nixon Suito yan eh. Ang bata, ang napari. Ang nanaya. Pero may mga tao pa de. Sunod lang, dire-diretso lang. Lakton gid pasulod. Ang ginikanan ano to? Naglakat man ang parents. Ti why na siyang nagapangita da? Why na? Wala na may nag-rescue to? Why na gabi man eh. Ate why ginakitaan? Uy. Why ginakitaan gilito? Sige. Pero yung balay sunod lon gid. Lalayo gid. Ikat sa ba? May di ako hindi nagkatong girikana niya. Wala, naglakat? Naglakat ng parents. Sige lang. Sige na lang. Mabalik na next week to. Mabalik pa, si Kapitan wala? Si makontak mo si Cap Gonzales. Dakon din siya dapit kag basi kung may update. Basi nagkadto man siya sa iyang barangay hall. Gani man. Check pa naman ako na ang update rin karon. Sa may area, gida mismo rin, no? Pwede ding traffic man eh. Like mo di ka sulod mo, budlay. Kuha mo di, pwede man ka budlay, oh. Ang ining Malinong abing area, lapit isa sa may circumferential road. Okay. Las Palmas, Palmas silang area, sunod. May gasolina ring Eco Oil, may nung mag-thank you, Ged. Sa Eco Oil Tampi, may right ring, right portion, may Procrio Vista.
Diretson, at pinakapunta-punta, gid no? Ang amoy doon diri kalabot sa may area naman sang Barangay Hall Tapang, Barangay Hall sa Barangay Takuling. Sa Lusoto kid. Takuling kami actually Barangay Hall Makato. Sige. Ito na mo na kung anong sitwasyon diri Indicate lang kung ba siya tuman si Kap karon to kung ba si may mga record sila to bla. Gani. Amo na ang pinaka-sitwasyon sa itong ginagkampangan tinigid lamang ang kabinet na sa pagpatribot sa Bacolod Action John Diaz sa nasunod sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat ginaksyon John Diaz sa patrol. Tiway na to sa area. Gin temporaryo kuno gin kuan nila ginuntatan ana ito ang pagpangita di may na kon base may nakuha mga report ng kapitan nila kagang liga ng mga barangay president nga si Ma'am Lady Glace Gonzales Palen no kon tinano na lang niya karon kasubo maning nga sitwasyon. Action firing line. Amo na nga kunara kagay-star sa kilid sang suba. Kung nagay-star ka sa kilid sang kanal, basta gani nga waterways o ginagyan ka tubig, magtupa ang ulan, alerto gidayon kapin pagid kon baskog ang ulan. No? Kay kadelikado gid sina katama. Action firing line. Diba kon mo yang pati ang mga fire truck kaina nga ma-responder sa sunog sa West Negros, hindi kalusot bangod sa traffic. Grabing binaha sa Bacolod, pero grabe man niya, may arayas ang sunog na nagluntad. Action firing line. Check karon sa taga Bureau of Fire Protection na nung investigation nila, angot sa nagluntad nga sunog, sinigid lang nga hapon sa West Negros University, sa STI. Noon dira sa may likod nga porsyon na siya, nagluntad ang sunog, tinano ang gintunaan sini. Action firing line. Amo manibalag yapon nga building to ang nasunog nagligad. Ano naman, ginusar lang na nga daway makayo o nanong sitwasyon nga nagdabadaba liwat ni kag nanong extend sang damage. Action firing line. Lakip ng pag-check ta karon sang mga correspondent naton out of town para maibalawan ta kung kumustang ila sitwasyon. Pagbalik ta, report with Action Marlon Hinobia. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ako po si Doc. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Salud. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden,
News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Alas 8:06 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, why paginman actually mga report nga nagsinulod subong no, from the province. Amo tong report kay na earlier ni Dr. Sipard Gerhard Kailian. No? Kadtuan tabi si City Administrator, former Councilor M. Ang, kon kumusta subong basi may ara man nga pagtililipon na nung instruction nila sa iya sining nga mga menda no kapin pa sa sining nga sitwasyon di dapat ni nga pulo pabayaan lang mo no kapin pagid kon kabalo naman kita nga puwerte subong ang ano ho puwerte subong ang mga pagdalom sang tubig bago lang may nag-text pa gani sa kon may nanawag sa kon bago lang. Sa Purok Maninihon, tipro ang taga-barangay Panukoy, dasig man tayo mag-responder. Action Firing Line! Balikan tabi si Sir John Marie Vargas or either si Councilor o City Administrator M. Ang, basi may number kada
siya action hands parang masugilan nun tabi ko na nung instruction sa aton city administrator action anliog lang ko siya bacon available siya no kag kun wala balikan na lang si Sergio Marie Vargas sa area niya to yan na ano maning simple lang way pagani ang pag madamol nga ulan ang bagyo ari pa kita sa pagsulod sang summer season LPA palang may baha na tadiaton Action Firing Line. Tingambal nga na ni Mr. John Marie Vargas ang takos nila kaina ang pagbubuo sang ulan mga 80 mm per hour tikon sa isa ka metro kwadrado sa ginatindugan mo amo lang to kada 6 pagtupas ang ulan pero lapit mas dughan ang kadalumon niya pertino Action Firing Line. anong problema siniman pamatyagan kong outlet tuod amo nang isagid sang concern diri mo no ang outlet bala sang drainage system ano mo na tuod ka nami sang imo drainage kung wala sa guluwaan kundi siyempre amo nang gwa niya nga mabalik ni siya sa mga inlet nga tani dira maagi ang tubig baliskad ya kainang nakita ko mo nga imbis nga inlet nga dira maagi masulod ang tubig nga nagatupa nga ragawsoy sa karsada sos didto ya galusot nga mo tong nagaibwal kaina Action Firing Line. ang barangay Mandalagan si kapitan nila basi may reaksyonan makasabat balakag makaistorya kung wala si Sergio Marie lang liwat kay I know nga may update ni sila no kung ano ang sitwasyon na subong dito sa area sa mga lugar ng ginispondihan sang ila sining nga mga rescue unit no nga amo na ang nagahatag gid subong sang update sa aton sining nga CDRRMO alang-alang si City Administrator Ang si Sergio Marie Vargas na lang liwat basi ko may latest siyang nabaton nga report bla Action Firing Line. kag si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibotse, grabing traffic kay ina, no? Pero unahon naton Sergio Marie Vargas, agud nga makacheck kita kung ano ang sitwasyon na. Si Jennifer Joy Escabarte, si Sir Wilfredo Binuman Jr., Otoniel Canya, salamat, Maymar Fernandez Estrella, Romar Monserrati, Arthur Normandy, Engineer Maingabida, Marlon Cañete, Sir Valis, Pastor Maingabi, Abigail Sirios, thank you, Glenda Orbisayan Gayamo, oy, kamusta ka na ba diding? Action Firing Line. Joem Salditos Sigero, oy Joem, sexy na gid si mo, no? Mainggabi ang sunat ka panilitilang diri samon sa La Carlota. At inunid naman magtawag tagali sa palibot sa probinsya kay La Carlota kuno talitilan to iya. Action Firing Line. At amiyaw ni Percival Villamor ni Action Percival si Geraldine Rigala Lola Aida Bangkaya Gamonitorman Kap Juan Zoniel T. Malayang mayang gabi amo man kay Annalie Bautista sige si PCG Commander karon kun daway nagidman siya na lang tawgan ta kay galibot man sila may mga nabaton silang mga insidente sa baybayon ay pobre man Sir Vargas ay pagikalin Action Firing Line. ang taga Philippine Coast Guard na lang aksyonan na kay galibot man sila kuno may way bala sa mga related incident sa mga baybayon naton kag nanong panugyan sini sa mga magagmay nga mga mangingisda Bibson Mark Rigor Gamonitorman Gerson Padrique Emily Monsali Cobol thank you paring Martin Gonzales Araman Action Firing Line. Joseph Pacifico thank you sa inyo sa mga nagamonitor dira salamat kida isa-isa on lang kay hina ang kalaban sa nagapadala sa text hotline karon na lang dugay-dugay may gatawag sa akon tindi ko ka sabat si mo subong kay nagawakal ko bla Action Firing Line.
Sorry, hindi ko kata sabat sa imo subong kay programa ko, no? Sa nagapanawag dira. Anyway, alas 8:12 na. Ginatry naton nga mag-contact in a short while ang tagpamuno sa Philippine Coast Guard. May lang kay way cancellation sa biyahe, no? Kay do kuan no? Do nag-umpawan nakagwa ka to sa gwa aksyonan. Do hina na gid man, no? Do nalumpawan na gid man ang pagtupa sang ulan. Action firing line. Amo nang ginapasalamatan dalang kiti amo ning mga inoras alas 8 pasado to eh. Ang gina-expect nga basi magtaas ang tubig baha bangon man nga mataas ang or high tide ina nga inoras 1.3 ka ina meter ambal ni Sergio Marie Vargas. Action firing line. Alas 8:13 na, Action Radio, Philippine Standard Time. Online sa firing line. Joining us tonight is the Commander ng Philippine Coast Guard. We have Lieutenant Senior Grade or Lieutenant Commander Jansin Binamin on the line. Sir, mayong gabi sa imo si Action Art, diri sa Action firing line. Action Art, may gabi sa imo sa imo tagpalamati kag sa madabutan sa imo nga programa, may gabi sa tanan. Sir, I understand nang libot ka man and then while abot sina may mga report kita sir coming from our Coast Guard station sa bilog nga probinsya na nung monitoring na sa Gulpiada ginang pagtupa sang ulan sir. So far, as of now, wala pa man gid may nagabot sa akon na report na may mga untoward incidents sa dagat and subong alin man ko gani sa balay ginabaan. So far wala pa man sang may mga untoward incident sa probinsya nga nagabot sa akon. Why man sir? Oh yes, why man sir sa mga na stranded? Why man niya sa nag-cancel nga mga biyahe no sa mga roll on roll off kay kaya man lang ang baybayon naton ang balod? Yes sir, ang aton man da palisiya pag may storm warning signal from the port of origin route and its destination saka lang na may cancellation sang biyahe, ang Coast Guard hindi magpasugot kung may storm warning signal sa locality. So, okay. So far wala pa man wala pa man ta storm warning signal sa low pressure area and gale warning pero wala man bigyan sa Visayas area natin eh. Okay. Sige. Anyway, sir, salamat gid sa information ang imo panugyan sa public guro kag sa mga magagmay nga mga mangingisda basi may mag-adventurar pa wala mala kapalawon nga basing pugada blas lingo sir mo ng balantayan. Yes sir, sa aton niya magagmay nga mangingisda kung pagpaiway anay sa pagpalawod kaya ang aton niya chimpo do hindi tagin mapaktan. Then again, kung hindi natin malikawan, kasi kabalo ka mo malanang palangabuyan sa aton ng mga gagmay ng mga isda. Hindi nila pagkalimtan. Nila pagkalimtan, hindi lang mga floating devices nila, mga life jacket o may mga galunan sila da. Okay. And then, ang ila bilang cellphone, iputso na nila sa plastic. In case na may mga incident sa dagat o magubaan sila, nakatawag sila sa ilang mga mata pag mapabalo ang authority, ang Coast Guard, ang aton mga bantay dagat, ang aton PDRMO, ang Disaster Rescue Action Office within the locality, makaresponde na yan. Oo. Yes sir. So anyway, thank you gid sa tempo Lieutenant Commander Jansin Vingno sir. Jansin Binamin sir. Correct. Binamin. Na-promote ko sir sang inilang nag-commander na ko. Lieutenant Commander ka na Jansin Commander sir, full commander. Master command kuan gid Coast Guard Commander. Oo, kung bagay equivalent sa Army Lieutenant Colonel na. Lieutenant Colonel. At mayo man tugang correct mo sir kay kun way kami balo abi namon kon mamangyapon lang gumo at least na promote na ang address sa imo subong Coast Guard Commander na gid. Yes sir, correct. Pasalamat man ko kay diri man ko na promote sa akon lang lugar correct lugar lang sa akon din dinakan. Oo.
Nami bagay timing kay nga aton Coast Guard nga daan nga head gid sa national to Ilonggo man. Correct, si Admiral Joel S. Garcia tumandok sa bago. Sige. Sir, on that note, salamat gid sa time, Commander Jansin Binhamin, and God bless sa imo, sir. Halong permi. Yes, sir. May gabi sa salamat man sa tinion mo. Action firing line. Commander Jansin Binhamin, no? Coast Guard Commander, naging siya na-promote sa sinila ko. Thank you gid sa tempo. Waygin man sila so far sa nabaton pa nga mga insidente sa baybayon dala siling pagtupas ang ulan. No, kung di gin man baskog hangin, way man niya problema ni sa mga nagapangisda mo. Problema malang niya kung gulpya, dablay ng grabing bagusbos ang hangin. Ba mo ginang kadelikado? Action firing line. Amo na yung hindi magwanta. Ang dalanon sa palibot sang syudad, balikan tabi si action dyan kon ang traffic damo siya gyapon malabayan subong stranded nga pasayro. Okay, si Sergio Marie Vargas ato patunga sa tunga dalan gyapon nga hulato ahay. Action firing line. May mga stranded nga pasayro ang sa SM dira. Kumusta makasulod ng mga jeep makalabay na? Ang mga taxi hindi malumos kon mag-agi sa inyo. Action firing line. Ang tamborong sa ubos nga ginobra sang kontraktor barado palpak ila obra. Dito ni siya maninihon. Good evening. Okay, ari pa ko stage kay may program ang PAL. Alang-alang pagig ko no. Ara pa sa stage nag-text akon si Councilor M. Ang si City Administrator M. Ang siling ni Sir Buddy Ferrer, singya, worst traffic jam, Lopez Mandaragan up to Banga Ramos North Drive, hamakin mo yan. Grabe, kunuhon, traffic, ni mabangbang. Action firing line. Si Lieutenant Colonel Luisito Sibutsi na trap man siya sa traffic. Tala mo na karon kay Porti Kadalom, tikabay pa, inihingagawon anaya, pangalkalon naman guro ni, nanoning problema man, outlet, why agyan ng tubig, di PWH sa big speaker, makamu pag may time kung ano ni matabuho. Action firing line. Ginagastuhan na ton milyon ka pesos, pero di kalusot ang tubig, baha, tinanunggwa sinabi man, ang tao yung galalabay kay nasus magabataan, pobre man, ang uniforme basa, ang sapatos ginubog sa tubig, way ka choice, way ka managyan, may kung may baruto nga nagabiyahe. Action firing line. Ang aton lang, nagkabay nga way nakita sa mabaton din nga report nga na trap, kag may kabuhi nga madula, bangod sining pagluntad sang pagbaha-baha. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong Na ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:24 na. Katuan ta ito ng patrolo. May ara sila report nga madulong si Aksyon Jan Diaz sa patrol. Aksyon Jan? Aksyon na at mo gina makabalik diring rescue team sa nga barangay Takuling, no? Amo ning ang nagapangita tabi sa nga ining bata balang nga na ludod ako ginanod ka sa aksyon at sa area mismo area sa Porok Marinong sakop sa barangay Takuling sulad sang Bacolod. Actually ang nanay diri kay nari din kita nato kung nanay no and this kapitan no gula man diri ganit kaabot sa may area gid diri sa may sulad sang sa may barangay Takuling din mismo action art no. Bali din ka mo subong aksyon dyan sa barangay hall? Alkin sa may barangay action art. Okay. Check natin diri kung makakuha kita sa update ikan sa kapitan. Kasunod? Yes, basi may istorya naman dayon ang iloy kung anong tabo kina. Gani mo man natin yun, no? Pero pasulod pa siya, I think, sa may opisina mismo ni Kapitan Aksonad. Kapitan Lady Glass Gonzales, no? Check natin na diri kung ano diri ang matapos sa inyo na ano diri masulod ko. Medyo hina dito ang signal sa may sulod, pero check natin kung ano diri update. Okay. Sa may area din na diri mismo, no? Maring istorya sila. Ni Cap Action at sa may opisina yung karoon man ginagawa. Action Firing Line! Alas 8:26, nagakadula ang signal. To pigaw ko ng signal sa barangay hall sa Takuling, no? At itong Iloy, at ito subong, istorya sila ng kapitan kag liga ng mga barangay president bilang si Lady Glass Gonzales Palin, no? Ibaloon ta ko na nung istoryan lakay kapitan, paano natabo ito nga na naman, way nila matalupang dan, nagakatulog sila that time, din ginabutang ni ang bata ni Action Firing Line. subo man nga balita, no? Makon mo nga bangod lang ya sa pagtupa sang damol nga ulan, dala sang low pressure area, amo ning resulta. Action dyan. Action art gyapon diri sa may barangay hall mismo sa barangay Takuling. Kamo to nag-rescue gina sir? Sa may Porok Marinong. Nakato kamo to ano sitwasyon ko naginaw? Nanay amo nakawit. Pero pagbalik nyo to, ano to sitwasyon? Wala na kitang balay. Ang balay. Kung ang misyat to, or nakita? Ay, nagitupod ang ato sa Tanangin. O, Tanangin. Balay, hindi ko balay. Ano nang balay? Nang kawayan? Ano ba? So, o kawalan, sa like material to ta. Oo. Tapos, pag rusdak ang pader, nadala sa ina balay. Balay ang iloy, araman sa sulod. Walang puwat ang iloy. Kalumpat ang iloy. Balay ang balay, kilito, alas kilito sa suba. Oo, kilito sa suba. Anong muna nga nadagdag? Ang dokumento?
Ay, gakautod ang linya niya. Hina gurong smart na sa barangayol katakuling ay. Action firing line. Action dyan, ga tawag kami liwat na si mo. No kido ka pigaw, gid ga kautod ang signal mo. May tani masugilan, nun tagid ang kwan, ang iloy bala, sambata, ni kunan nun tabo gikaina, ahay, kaluluoy man. Ara sa kilid, suba eh. No tingin anod, landline bing gamiton, tatuod action hence, kay kon sa cellphone, doga kawagtang. Action firing line. May kapilan dira kay Bowie Julingo, Romy Itabag, Chailinda Soriano, Madam Oyen Colmenares, Jovan Durantres Fuentes, Attorney Arnel Lapore, Kamonitorman Ellen Caborobias, sa Japan, no? Randy Laustica, Glenn Talafiero, Jopri Piliado. O kumusta ang mga taga-Kandunida? Action firing line. Ariman si Florami Bacole, classmate, kumusta ka na? Cesar Lanaria, Lipong, araman. Action dyan? Yes, action na. Pabalik sa dari sa aming sulod ng barangay hall. Ang sang sitwasyon dari sulod subong, nag-istorya ining si Kapitan Lady Glass Gonzales sa kay sa nanay gan mismo na perting ilibion dahil para marok ang mata kay lumakot ilima ano sa kabulan nga bata bla ang maanod siya sa isa lang yung pisok action art subong pila na ka-oras na kaligado na Japon nila makitaan may information China nagpadulong sila sa lugar dito mismo after 30 minutes kung nakalabay ang atop bla no sang balay huwag nila na yung agaw action art kahit purti ka dasig mula hindi siya dapit gani man ang sa Purok Malinong hindi siya dapit action dyan dito na sa may circumference road katutok ka sa may Estanad to Dampe sa may sa maliko kada pa to sa may Baligan Talabaan sa Las Palmas okay ikato na to China galing kay kung magsulod ka to malakas kagit no and then lapos na sa may area lapit na siya sa government center yes ang lapos na sa may barangay sa may Purok Gonzaga Dampe dito so lapit sa kilid suba gid siya. Yes, aral sa kilid suba lapit sa may factory ka foodman bala nga panaderya na ina shop. Nagkatapik ina darang ila balay aras kilid suba. Una ko na dagdag ang dopader ka factory na mapigto nakatapik ila balay na dala. No? Pagdala na dagdag galing kay na kay ngagaw guro balay ang Iloy Lombat Actionart. And then amo to nga naka-apangawid siya kaga rescue. Temo nang natsagot on direct kuno nang update rin nga nakuha yan ay Kapitana Lady Glass Gonzales. Ayo alam siya na to na. Okay, para sa neighbor ang naton kung ano ding ibang information nga ilaman nga nabaton kay subong tiga storya this is sulod sining opisina yan mismo action at napod rin ang pilaman kay mga barangay officials kang Iloy gan mismo no sining aligal lima ka taga bata naman nga na action at check na to kung babae or lalaki wala pa tayo idea kung lalaki babae o lalaki dito kaya basta magkuha na ito ng update direct confirmation kami from Kapitan i-masignal ko na simo isulod ko din gawin action at so pag na masulod ganay para pis makapamatik ko gede kayo medyo na signal sulod makuha na ito ng details ibandri para matag na sa tumag section balik ang yung report ikan dari sa area sa Barangay Takuling ang taglibot sa Bacau Jackson Zambia so nasundan sa action sa Bacau Jackson Radio Action firing line. Pasensya gid nga ang iba naton nga maisyos mga balita karon nga gabi mapaiway tanay Action Marlon Inovia. Action Marlon ayon talang kanay pwede ka nagkamatamat puli guro to. Ito na siya. Kay unaon ko lang ni Anay Action Marlon ho parte kadamo ni sang diya pamangkot abi kaluluoy man tong bata pilak bulan to yang bakon mo nga nagakabit sa duyan ang report nga nabaton naton ang balay nila, aras kilid suba, narumpag karon ng pader kuno sang nagaobrabla tinapay ang foodman, ginanod ang balay, tim Iloy nakalukso, ang bata, yat hindi mo ito pwede kag kabalo pa maglukso kay pilakbulan palang. Action firing line. Subo maning nga sitwasyon, no? Din ka trabaho ang amay sini, hibaloon ta,
muna balagid siling ko ang pagbutang sang balay mo. That is why kung ako aksyonan sa ulihi, kaloyan nga mainog bakal ko duta, abe, kag patindugan balay, nga tawgon nga akon, pangitaan ko yung lugar nga inang, number 1, di malabot sa baha. Number 2, inang hindi kalapit sa waterways, bla, nga malabutan ka, nang i-consider mo ginamo. Galing mangita tanay kwarta para nga minog bakal tas ang lote. Antes na magambisyon sina. Ken alon sa gaymeng gabi, garigard sa kay Sir Binuman, doon na blos siya man eh. Smart Tadio Salcido, Buyitski, Lavapies, Claridad, happy listening lang da sa balay sa amon nga nagapanag-a. Bahay, sudlan magurong tubig, no? Action Firing Line. Why pagid ang kapitan sang Mandalagan dit manaton makontak. Nonoy Noel. Good evening, Action Art. Monitor kami diri sa Villa Maria Homes, Sumag. Please greet Brad Agot Tiberio kag Ma'am Mary Ann Tiberio sa Purok Kapawa. Corbada Punta Taytay, Mayo lang ding at tagay-tagay bulong sa Tugnaw. Hindi lang mo patama kay kadelikado. Action Firing Line. Kapin pagid kumapauli ka subong, nagadrive ka sang imo salakyan, kon ang karsada gani nalapawan sang tubig baha, hindi gidanay magala ka pa daso-daso ka padalagan tudo kay basi kon may buho, kag dira ka mo maglusot. Action Firing Line. Di mo na mabalik kon nali mabaldang lawas nyo. Tandaan tagid na, kay waay ni siyang spare parts, so kung waay ni siyang babaklan kita, nga parte siyang lawas, nga ara ginalibod, o kung ginabaligya, sa mga merkado, kay ti, waay niya siyang mabakal kitang tinaing isugpon. Action Firing Line. Amo na ako nagabiyahe, please, mangin defensive driver kita, no? I-check karon tanang while ginahulat ang pagbalik sa patrol, check karon tabi si aksyonan ba si matawgan mo si police, si fire, si Sir Buboy Plotenia sa Bureau of Fire Protection. Anong tabote kay ina nga kibot kuya kay ina nga may may araman ginarelay nga mensahe nga may sunog nga mo tong buo sang ulan. Action Firing Line. Kay Roberto Halbuena Carlos, monitor lang ko diri Sir Art ang rescuer sang DRRMO kagina gaparik-parik pakadto pakari sa suba dira sa Purok Malinong Dampi. Usoy paubos pangita sang bata nga nanod gani, no? Tinugay-dugay pagkatuan ta balikan ta siya sunjana kung anong tabo to bahay kaluluoy man. Action Firing Line. Nida Bilyoti Olarte. Kaluoy man siyang bata. Sila nga, God bless Bacolod. Prayers to all. I'm watching from Bahrain. Salamat, Gid. Attorney Arnel Lapore, sa may gabi, Little Sibuan. Aksyonar kaluoy man siyang bata. Bumakon mo na, oh. Kutob sa pamati galain ang pamatyag. Smart Tadio Salcido. Bisang kita temakon mga anghel to yan anod sang kabay pa nakasampay to kundi to kag na-rescue man tani blaw. Action Firing Line. Why pagid si Sir Kwan try tabi makontak si Sir Buboy Plotenia, hindi ay sa gasabat unattended basi ko nagasige pa investigation to. Action Firing Line. Kung available unahon talang sa kwana. Ibalikan talang siya action dyan, okay, timing gining at least final stretch ang aton pagpangalagad, bla, no, makakuha kita sang final report sa patrol kung kumusta na ang natabogin, no, base kung ga-interview pa man itong isa sa kwano, sa Iloy, alas 8:37, bubo, kung lang guro to, bilin ko nga komersyal para pagbalik ko karon tayo yun na magabalik kita paggaligad gilamang sini. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Makulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line. Alas 8:41 na Aksyon Radio Philippine Standard Time, last and final stretch sa ino palatuntunan Aksyon Firing Line sa ngalan sa gihapon sa ino regular anchorman Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon, dire kita sa katapusan na lang nga nabilin ng maginotlo. Sa kay Aksyon John Diaz, kindly indicate kon ready na da para sa report, no, para nga makuhaan ta latest kag kung anong palayag dito makakuha kita. No, gikan mismo sa sining Iloy Sambata. Subo-subo maniman. Aksyon Firing Line. Landline na lang guro aksyonan ang pwede tagamiton kay kon ka utod ang sa cellphone. Kon indigin man si Cap Rosini Distrito sa Barangay Singkang Airport. Ang iba na magkapitan do kumudlay no si Cap de Leon, Cap kay na pampanawag namon si mo da ginag-cancel mo. Aksyon Firing Line. Ang kapitan sa Mandalagan di man makontak. Ay nano ni mga kapitan nga temprano pa nagtululog kay Ramig.
Action Firing Line. Basi kung sako man na tinawganay guro sa mga men nila, kaya iban di masyado makontak, no? Tiyan mo na kay kung sino man abi, guro maguna-una man nga mo itong magulpiada, yato pa ang ulan, galing kinaglawig siya mo, kung mga dali lang to, mga 30 minutos lang, dasig malang mag-subside ang tubig mo, galing kinagpunong, kag bangod sa sobra, gidi ang tupa sang ulan, ti resulta, grabe no? Ang bulyada sang tubig nga hindi na masarangan sang drainage system kay way man mayo outlet. Action Firing Line. Diyan mo ng problema. Again, Online sa Firing Line. we have Barangay Kapitan Rosini Distrito sa Barangay Singkang Airport. I-check ta siya kay isang lugar niya sang madalom ang tubig nga dalasan sining pagulan. Kap, may gabi si mo si Action Art, there is Action Radio Bacolod. Yes, may gabi Action Art, no? Salamat gigkap sa time. I-check ko lang, kumusta na da subong imo lugar kay na si Sergio Marido, aragi na Sergio Mari Vargas sa Singkang, siling nga purtik dalom tubig di. Pasabol na subong kap, nanong report, may mga evacuation nga natabo das lugar mo? So far, no, nang dire, nakay-kagina ng daw gulpig, nagtaas na naman ang tubig sa gaflow sa may suba natin sa duwa ka suba. Medyo nag-awas na naman. So ang ano natin, wala magyan kagina ang sa may airport subdivision bridge, kagin pa-stop namon anay, kasi sigurado kagin masanded man sila. Pero subong pasabol naman, so medyo damoy ko lang galing ang dala natin. Kay nag-open man ta, nagtawag man ta sa aton nga duwa ka simbahan, kay samtang hindi ko magyan, pwede dito sa simbahan sang airport na nawag man ko sa parish priest naton, muna kalong-kalong, kagdari man sa may Singkang, sa mga Sikugon, kay medyo mga dalom lang mga area, although may nagsaka, nagbalik man diri sa may St. Joseph Parish Church, kasi ang main naton, among sa Barangay Hall, kaya mo na mga area naton, like sa may dito man sa Mart, drabla sa Melisunan, dalom daw tubangan sa Quezon City. Okay. Medyo mga may pika-pika naman na sa galing araba lang ang tubig do, wala nang dasig naman lang, wala subong nag-subside naman, dasig mo lang mag-subside ang tubig, muna nga ito nga, no? Hay. Why man sang reported nga daw mga balay abing nalapawan sang tubig, mga tao nga so pa ang mga balay may ara gid, may ara like dito sa may Dasok, mga tunga gid sang balay nila, kay mga gagmay malang balay, although kay may ginaobra man da ang mga pika-pika, although hindi man latanan daw sakop sang pika-pika, kay may mga portion man nga wala madiretso gid, wala tungod sa mga mangrove or ano dati nang nagsulod man, pero so far nag-subside na, nagtunga gid kay grabe yung tubig mo, kay tanan nga tubig gid na diri, that's why gina ongoing pa na dadyapo ng project sang DPWH naton, kaya ito siyempre ang guluwaan bala Magsungay River nga tawag naton, ang Lupit River, amo na siya sa mga Mansilingan, ang Piyak sa NGC, dire ginatanan maabot kung anong tubig ito sa bukid, sa dire sa within the city, dire gimanaog. So that is why ongoing ang pag-ubra sang pika-pika ano naton, pag sigida pika-pika ang DPWH, so ng buong doon nagtaw-tahaw naman siya. I see. So why gid man sang evacuate kada kap subong nga gin tatap bigin providean? Gina-double check ko pag liwat kasi wala naman, kay ang ibanda ng ginbantayan lang nila na yung mga balay na naman nila, pero subong kay bakit ba lang magtaas pag ang tubig, kay do may taas so dugay mga 1.9. Okay. Gina-encourage na lang sila namon, that's why ginapilit namon nga kung pwede na lang bala makadto dito lang anay sa mga simbahan naton, kay ma-provide kami sa mga pamahaw nila, kaya mo lang na i-safety lang nila ang ilang mga gamit lang kay danay. Okay. No? So bali sige man libot kap no ang imo da, I understand do may ara kada kaugalingon nga rescue unit nga nagatrabaho man. Yes, sige, sige man libot nila subong kap no. Sige libot. Sige, pero gina nag-problema kami kay siyempre daw ang drab lang alagyan namon, kay ginpa-stop namon ang alagyan sa airport bridge, kay
kay hindi to ni palabyon kay do taas to. Kay base bala maano daw to na medyo na kagina pero nag-advise kami sa Pumuluyo na dito na lang sa mga simbahan kay mga taas ng mga lugar steady kasi mo na kita mo man dira sa may dalom sa flyover medyo nagtaas man ang tubig naton dira kay dira ginadabi mga guluwaan bala example kung magtaas ang tubig from babaw alin sa mga magslingan magpanaog so tiga overflow ginadi sa aton gani man. So anyway, pasalamat kita no kay adlaw ba lang pagdalom sang tubig kag paglawig sang ulan kay kung nagtabuan nga mo ning pagbunok yung gabi inik budlay niya kap maggiho nga dulo mo. Oo, nangamuna do so muna gani nang tikong balaan nila nga siyempre nat nang ginatingwan gid man hindi man tanan makatuan gid dayon. Okay. Kaya siyempre nang limitado man ang aton nga no may mga butang makaming tanod sa mga purok pero hindi gid namon dati man kung banta naton ginapanawagan kung sa Pumuluyo kung banta naton nga daw just nara pa lang sa tiil da pwede na lang ta ka matamat sa mga taas sa mga lugar para nang arab lang ma-avoid ka ang mas okay lang na mabasang gamit da importante wala lang blakabuhi nga dula no. Sige. So kap salamat gid kag basi may tugon ka pa sa mga Pumuluyo mga nagamonitor via Action Radio kay at least mapalabot mo gid sila dakon sa mga purok nga mo pa masudlan karon nga gabi para may ara man sila advisory halin blasi mo kap. Yes. So far no nang siya mo na ginapanawagan ko gid ang mga nubo naton nga mga lugar kaya ra gid sa mga Suba Neptune sa kaingin dira kay wala guan man ang tubig kay na dalom sa Gisano sa mga Sikugon sa Sampaguita Tres Dasok sa Sampaguita Uno kay sa may Kabulakan Uno dira sa may likod ng Sugarland nang taas naman da pwede ka mo ka anay subong gabi kung nang paibalo lang sa barangay kami daw sa mga number manamon tapos kung pwede man natin subong subside na safety nyo lang anay so pwede lang ka mo ka matamat kagkatawag kay galibot man ang aton subong pulis kay may pulis man tadi sa barangay tapos ang aton nga truck ang aton nga rescue ambulance naton sinang coordinate lang sa inyong Purok President para matawagan ng barangay please coordinate sa Purok President or pinakalapit nga mga barangay staff sa Purok kay kilala nyo man na or Purok President gid para makatawag nga makatuan sa inyo hindi gid mauya kay for safety nga aton no brown kay hindi ka man mabalaan kay wala man di na nakibot lang ta wala man ta ginaulat nga bagyo pero hindi pila nagamuna bala so pagka nakadakogid mga muyo lang ta para mapaiwaya salamat good night Kap. Action Firing Line. Kapitan Rosini Distrito sa Barangay Singkang so far daw ay ginbantiya sang problema sa iya no in fact may mga na-stranded tuod nga way makalusot dali-dali bangon sa madalong matubig. Ang nami nga report nga tiway sang kabuhi nga naghalitan bala kabalo ka ang current sang tubig once nga maglabot na sa hawak mo budayan ka na kay malutaw ang lawas mo kung way ka uluyatan way ka bihalawiran tapos kay mo anuron ka na isang tubig. Action Firing Line. Kapin pa kung ang ginagyan ka tubig wala sang nagalipod bla inang hawan abaw ka delikado sinapurtik baskog na siling ni Jolie Malabor SOSMI mga taga CDR mo dapat may contingency plan kamo maski emergency situation daw maanod mga tawo sa baskog nga current kagina sa Robinson first time ko maka-experience siya wala maski kalat nga oyata ng mga nagalinakat tani bala kagina pangatudo ng ulan nag-issue na kamuya warning tuod ang balita nga may naanod nga baby sa Takuling. Yes, may ari report kani siyang patrol. Balikan ta si Action Jan Diaz. Action Firing Line. Action Jan, kumusta na da? Action na out punta di karon ang Kiloy gidla sining 5 ka tuiga bata inis nga lalaki. Ang natabo ni Digali is ang ining puloyan ara sa kilidra sang Suba sa may Purok Malinong sakop sa barangay sa Kuling Sural sang Bacolod. Bali ang kilid dyan sini isa pader sang factory sang foodman. Okay. Sila balay aralas kilid sang pangpang ang salog sementado
pero ang pader sini kawayan. Gulpiada ko nagsun na at nga nagdako balang abulyada ka tubig. Alin sa babaw. Una ko nung nga nag-usmod na dagdag abi ining pader sa foodman. Ilang balay na dala ko no. Nadagdag sa tubig ang sunat ang balay. Okay. Meaning narusdak ilang salog. Pating pito tanan diri ka mga persona ang alas sa balay nagkadagdag ni tubig tanan. Galing kiti kabalo sila yung maglangoy upod tong 5 ka tuig nga bata balalaki man sila balay. Okay. Kabalo yung maglangoy tinagkasalbar sila ya. Okay. Ang bata ang 5 ka tuig nga bulan ini 5 ka bulan gari. Ari ko nabutang sa may 5 ka bulan. Ari ko nabutang sa may duyan nga tela. Amo tong wala nila na salbar. Aksyonar top subong no. Sino to maano si Ma'am Francesca na lang para tis ma-explain niya sa ina. Ma'am, mayang gabi si Action dyan sa radyo. Ano na kayo na? Anong kabata? Itsura kabata? Sino matag? Ikaw na lang ma'am, ang nanay? Or si ikaw na lang ma'am, sa nanay ma'am? Anong surat kabata mo sa ma'am? May picture ka pa? Kagina, na-picturean niyo pa na sa Kagina? Gabi ka picture. Hindi. Bali, ang lagi kami tanan gamit na nabili. Bali Kagina. Inilisan ko to sa color orange nga bayo. Sa color white nga short. Amo na yung sukso. Pakita yung tsura. Okay. Naka-orange sa nga bayo ang bata. Amo nung ipaglaom nilang dapat kung may makakita, ma'am, no? At least mo nang panawagan ninyo kung may makakita ang iya bayo, nakaluab nga, no, ma'am? Orange? Orange. Orange. Nakaluab. Tapos, ano pagit? Naka-short sa nga atong Adidas. May ngalan niya Adidas. Short saya nga may ngalan Adidas. Okay. Amo na, short. Anong color ng short niya? Puti. And orange. Ma'am, anong nabutangan niya? Tela lang na sa kaduyan? Tela lang siya nga duyan. Di siya bang pinabutang? Dari sa may lapit, sa may pangpangit, or dari man sa may ano? Susulod mo lagi siya bali namon, di mo? Lagi kami nag-expect nga mabulwag ng pubigalin sa foodman. Bali ang pader sa foodman, nag-ano sa among balay, di naanugin kami tanan. Kali una ang pader ka foodman. Nagsulod ng tubig nga nakutubo. Actually, wala kami idea nga masabo to. Nagsulod sa inyo balay ang tubig? Na anugin siya sa atop sa as in, dogin anugin siya balagin anod, sang kutubo na tubig. Alin sa foodman niya, may dala nga pader. Oo. Muna siya. Wala kami idea. Bali, pito kami, tapos ang nakaluwas, bali, kami. Okay. Tapos, ang 5 months nang ngayon na-bluff ko mong nabilin sa duyan. Kaya, as in, kusog-kusog lagi sa tubig. Sinabluff ko siya. Bali siyang iloy. Nagusog ka mo. Bali, kamo to gabantay sa pagpatay. Bali, wala dito mag-expect yan. Pero that time, sige na ulan. Sige na ulan. Kung sa baha, hindi kami damano sa baha. Kaya bali, ang amon nalay na siminto man. Nagriksa lang siya Kagina, yung lagi kami idea, nga kami tanan, haraman lang kami da sa balay. So natipag galing Kami pangpang? tanan anod. Yung wala namon naluwas, ang bata lagi nga 5 months. Makikita ko lang, ang pader, amo to natumba, no? Ang semento sa pader, nag-igo ba sa balay nyo? Bali, amo na siya ang nag-anugid, dala sa tubig na, baligin anugid amon balay. Natumbahan, hindi ka pader. Okay, tapos amo to nag-usmo din yung mga malayman. Bali na dala kami tanan. Tapos kamo nga apitugid kamo para lang kami as in anod nagi kami sa tubig. Paano kamo naka-rescue, ma'am? Kung hindi kami siguro kabalo maglangoy damo kami subong patay. Kay ako Kagina paminsan ko na iyawan na ko ginawa nga makaginawa ko sa babaw kay as in dugay-dugay na ko sa dalom kay kusog-kusog sa tubig ni kabutwa dayon. Kaluyan nakabutwa ako tapos moto nakita ko mga usod ko nga ano lang ang lalagid na mo na itan ang bata gid nga 5 months. Bali sila ka magutod nga to ma'am. Bali apat ka mo magutod. Tapos ang asawa sang isa ko kamagulang. Tapos ang isa ka bata nga 5 years old. May 5 years old pa yun. Ano yung 5 years old lalaki na babae? Laki. Ang 5 years old yung kabalo maglangoy? Kabalo siya maglangoy. Kaya kung hindi siya kabalo maglangoy Kagina, siguro damo kami subong ang naano. Talaga ng tingwa. Action dyan, ara naging sila igli sa suba yan na kwan?
Kali ara lagi ka masubad, tubig As yung mga in, tupa lagi as kaya. in, as in. Sus. Kay kusog-kusog sang pag ano, yaw like kami diyang matabo mo. Oo. Gani man, Eh, wow. mga oras na, mga estimate nyo. Mga alas 4 gid sapon. Ang mga Wow. oras, gabi na ng buo-buo kaulan. Siguro nagbubo naman gid siya, pero wala gid kami nag-expect nga matabo to. Gani man. Okay. Malakit ano kung paano sitwasyon ka ba? Wala Wala na gid. As Wala in, gid. wala na. Bali natipag gid Jackson dyan. Ang pundasyon sa balay nila natipagid. Ma'am, ang foundation sementado, di ba? Natipagid na na, okay? Oo, natipagid siya. As in, wala na gid siya. As in, wala gid bilhin. Ang balay, wala kita bilhin, isa. Wala. Grabe. Ubos. Sus. Ma'am, ano kiniling mo, ma'am? Sang Kimberly. Kimberly, ano kiniling? Bulak. Bulak. Sila na may dadam. 24. Ano to yung... Ang magulang yan, ha? Ang baby to, no pilido to? Ano ang ginadala nga pilido sa bata mo, ma'am? Sir Togo. Totogo. Sa iyong mga bana, gali. Okay. 5 months old. J. Mark, no? Jake Lorenz. Jake Lawrence Tortugo, alias, ano ito panawag nyo kanina? Jab-jab. Jab-jab. Aha. Si Jab-jab. Sige, naka-orange so sa luab, nakaputi na t-shirt. Kalbon, ano? Short kalbon. Ayan, amo na siya. Bima, ano tabi, isang iyang picture, para at least, kung may Sige. nakakita pala. Action dyan, basi makuan mo lang na karon kado ipit nang gig ko sa time ko para mabubo mo karon sa Action Night Patrol. Yes, action na. Ay, si Cap. Cap, may gabi. O ano ko na si Cap Action Art? Sige. Cap, may gabi. Si ko natin si Action Art sa may Action Radio. Gabi, si Cap nagkakatog sa area. Basta pa si Cap. Cap, may gabi. Counselor, galing counselor may gabi. Action Art. Action Art. May gabi, Action Art. May gabi, ma'am, may Ano gabi. si Cap? Si Action Art. Yan. Action Art. Yes, ma'am, may gabi, counselor. Oh. May gabi, Action Art. Kaya may gabi sa tanan ng listeners sa Action Radio. Bakit? Umusta ka po, subo-subo ni natabo sa isak pamilya, da kag ang baby nila, way pa makita, kap, no? Yes, no. So, ang bilog na barangay nagkakasubo sa natabo sa especially sa taga-Proc Malinong, no? Ang yan na 5 months old na baby, hindi na makita. Kag ang going man ng search and rescue sa ato na Disaster Risk Reduction Management Council agang ato na barangay. Sige, so anong bulig dani nga mahatag sila kapman kiti balay nila na wagtang na lunod gito? Okay, for our end, sa barangay, i-evaluate tanay ang location sa ilan na balay. I-recommend na sila for housing siguro, no? Kay natuon sa danger zone ng ilan na mga balay. Gani, Kag sa barangay, will extend through our Disaster Reduction Risk Management Council, no? Kag i-recommend naman for the SSD, for the city assistance. Okay. So bali magluwas sila balay ni kap ano man may iban panada nga balay nga do ara sa bibi ka suba? So dira na ang ginatawag na Proc Malinong Foodman. Ang iba na clear ta na kami ongoing na riprap ang ato na gobyerno dira no kagiban na pahalin na kagiban safe na tatatira na area. Sige. Kap, salamat kisa time ano. Basi may karon may dugang section diyan nga mga queries daan lang sa imo karon makontak. Salamat gid kap. Salamat Action Art. Salamat counselor. Thank you. Sige. Counselor, thank you again. Masama si Counselor. Kasi kung may dugang ka na karon nga concern ni counselor record na lang kay do ipit nagikuya do. Gani. Sige. Actually naman ang pinakonsentrasyon natin rin sa area. Gini mismo sa may barangay Takuling. Sunod naman siyang Bacolod. Actually, balikan ito natin. Karoon ang CBIMO na para man natin sa recorded interview in Iloy na kwansa natin separado para madula sa itong makaksyon ng dili man ibubon o taksunat kagang iyaluyang mampalayag ikagbu pangayos ng bulig sa mga pumuli. Posible makakita man rin, no? Kasi paglaom nila makita ang ganila 5 katabula na madaling yung bata nga lalaki. Dahil tagikan sa patulang paglibot sa Bacolod Action John Diaz sa nasabi sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Subo nga experience sakit dughan ko. No magamo na bata bla. Tapos maanod iya sa tubig baha ano abing ibato is naman ayawan gani isalom ang tiya kag iloy. Action Firing Line. Galing way nako tempo karon na pagdayday sila ni Action John Diaz. Kag ang taga Bureau of Fire Protection man kun anong investigation nila no kay na ti siyempre ang sunog ni pagkarunantan lang ni no. Ang importante Bacolod yan binaha hindi mabangbang.
Action Firing Line. Wala tagaling tiyempo diri sa aton na pagpangalagad, pero antes kita magtakop karon nga gabi, diri kita. Last 9:02. This time check is brought to you by AC. JM Baikin, Kagasyon and Defensor, backup manaton sa technical side si Action Henry Espulgar, sa ngalan sa regular anchorman. Sang palatuntunan aksyon na firing line action Brian Moden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.